sa Good Vibes. Sa Banwa sang La Castellana, agaw atensyon ang isa ka tricycle nga himo sa kawayan. Din bala naghalin ang amo nga ideya aton hibaloon sa report ni Romeo Subaldo. Karusa nga motor kawayan o kun motor kubo. Ini ang masami nga tawag sa mga makakita sa pinasahi nga tricycle ni Oliver Lapas sa Sitio Lapak sa Barangay Robles sa Banwa sa La Castellana. Pero para kay Oliver, ini ang sabat sa iyang mga kinahanglanon sa pang-adlaw-adlaw. Nagaagwada siya sa tubig gamit ang motor gani limitado lang ang iyang makarga. Gani namensar siya sa iba niya pamaagi. Bungod pagpanghimo sa mga furniture nga himo sa kawayan, ang nagapangunan niya nga palangabuyan. Napensaran niya nga why not himuon na lang kawayan ang sidecar sa iyang tricycle. Sulihi, lingko papasadan ko na lagkuan. Papasadan ako sidecar kay lingko. Budlay man single, do time man lang nimo makarga. Oo. Di ko suli, daw di ba masarangan kay mahal masukot ko at diyahan ko lang ni kawayan ang tatubig man lang ako ikarga. Suli, diyahan ko na tigayon man. Lawig-lawig no, malapit na do ka tuig. Ang motor, ginkaksan niya sa pulungkuan kag ginislan sang kawayan. Ang tangke sa gasolina, ginsaylo niya sa atubangan para hindi mabudlay magpatunggong. Ang sidecar, may atop, kag dumayara sang papag nga kawayan. May solar panel sa pag-charge sang battery sang motor. May karga man sa genset. Ang sulod sa sidecar, may mga outlet. Nagapamanday siya abi sa iban nga mga lugar, kag nagapangbaid bilang sideline. Kung kinahanglan niya sa supply sang kuryente sa iyang sideline, may source na siya sa kuryente. Ginagamit mo man ni service pamanday. Oo. Pangayaw ko. So kung may kananan nga kurente, Oo, arap. saksak lang. saksak. Ano ba mga bingaw-bingaw? Pareho na mga tigid, binangon, mabingaw, grinderan ko na. Bayron. Oo. Ah, ginabayad mo? Ikaw nagabayad? Oo, ako man lang. Hindi ka papalabot ka lugar? May kuan, may Drisa La Carlota, Oo. bago labot mo ko to, may kuan yun, ni masulog. Labot ka pa to? May duyan nga matulugan, may mga bulutangan. Ginagamit niya man ini sa paglibod sa mga kananon para sa extra nga income. May karga pa gani siya nga styro box para sa paglibod sa agogo. Ini man ang ginagamit niya sa pagdulong kag pagsugat sa mga kabataan niya sa eskwelahan. Ang kontra niya lang, init kag ulan, kay nagakagabok ang kawayan. Pero manugduha na ini katuig kag okay sa gihapon. Para mabalaan ta kun bala, mapag-on gid man ini. Akon ini gisakyan. Okay, syempre. Istinganta ang comfort sa kinatawag ni Mano. Ano tawag mo ni? Bamboo tricycle? Kaya mo masili nila. Bamboo tricycle, istinganta comfort. Pero ang problema ko, di ko kaigot, no? Talaga yan. Di ko kaigot. Fairness, wala na gani ragamak ang kawayan. Hipid ang pagkahimo. Para kay Oliver, dapat maging madiskarte sa subong nga panahon. Kung siya naga-multitasking, ang iya naman nga tricycle, multi-purpose.